gid ubuson nga makuha gid sa safety halin sa CBCP no kung ano ang pananawan. So more ini siguro sa ako niya personal Yes. kumanya no bilang pari pananawan. Yes, Sa totoo lang, wala man niya nagaliwat sa gihapon ng tindog sa simbahan barte sa divorce. Kaya pagpati sa simbahan, hindi ginaya pwede. No? Halin na sa baba mismo sa aton Ginoong Hesukristo nga hindi siya magpa sugot sa divorce. No? So, kaya nga, ano yung aton nga ginapatihan, nga ang kasal, no? Amo ang pinakasadsaran, no? Pinakahaligi o kung pinaka-foundation sang family life. Eh, muna nga to niya ya. Nakita na lang daan sa subong ang susyudad, tama na ka, paano tani i-describe? Buba na ang pamilya, no? No, damo naging problema nga ginatuba nga pamilya. Instead na nga pagitao na to ng pamaagi kung paano pabako ng pamilya. So, ginapagitaan pa natin pamaagi kung paano gumpon ini. Muna tayo pangitao tayo, paano ito solusyonan? Yes. Naghambal kita nga ang pag-asawahay, hindi apos. No? Ang pag-asawahay, damo sa problema. Ang pag-asawahay, damo sa mga pag-asawahay nga wala nag-andar, no? Doesn't work. In fact, ang iban gani gambal daw, presuhan na. No? Torture na. But instead of separating them, ginapangitatasan ni Aya kung paano na yung solusyonan, kung paano na itong buligan. No? Kag especially, ang ginapagitagin natin niya kung paano naton kabigo ng pag-asawahay. Sa sugod pa lang. Sa sugod pa lang. Ang muna tani nga aton pangitao niya. Paano naton pabakuron ng pag-asawahay? Sa sugod pa lang. Hindi bala kayang pag-asawahay nga daw na pundar sa media, na pundar sa Facebook, pundar sa tabo-tabo. No, pangitao tatani kung paano gidya pa-establisar ang maayong courtship, maayong relasyon, maayong pag-establish ni kag pabakuron gid naton ang atong mga pamilya. Kay once nga gabok ang aton nga pamilya, gabok man ang aton sosyedad. Kag ba kwan siyempre kabataan apektado gid. Dalagi na amugid. So mag-amo ni nga sitwasyon Fad, ano ang mga CBCB sa part sa simbahan ga padala man ni sa mga manifiesto like diri sa inyo mahimo kamo sang draft kag ipadala sa CBCP nga naga-support kami sang ilaman to nga pag-oppose ni. Fad. So ina siguro nga desisyon ulaton tayo kung anong desisyon sa aton mahal nga obispo kay naghambal siya na hulaton no kung ano ang pronouncement sa CBCP. All total klaro naman gid kayo halin sa una ang simbahan against gid sa sini. Yes. Kag tanin din nato paglantawon bilang simbahan. Simbahan gliya puguso ni katama yaya kay kantos na kami sa amon pag-asawahay, amon pa kami ni gyapon. No. Lantawon ini nato ta perme sa mata sa pagigugma, sa mata sa pagpasensya, sa mata sa pagkamaluluyon. No? Paano na ito naihan masalbar ang kasal. Kag kung pwede pa man lang, may mga in-establish bla kita ng mga counseling centers, healing centers. Tanin natin, pagkitaon tanan nga pamagi kung paano natin masalbar ang pag-asawahay, ang pamilya. Okay, kung makitaan ko sa mga statements ng iban diri, kung matigayon ini, mas nagapakita sang guide, ini nagapakita sang guide sa mga bana kag asawa nga mas mag more abusive pagin sila sa relationship nila, mag-abusar pagigit total, hapos na malang magbinulagay, pilakadlaw pad, no? Na pwede man. I don't know. Pero nakita nato niya ang ato niya ginapangita subong kani kung paano mapabakod ang pag-asawahay, ang pamilya, ang sadsaran ng foundation sini. Di ko ma-reconcile kung anong sa huna-huna sa mga mamalidha naton Fad kung nga amo ning ginaduso nila instead sa ibang nga mas importante nga kinanglanon sa komunidad naton, ha? Yeah, especially subong no, amo ni gani kikisabala. Feeling man lang ini puy na balang daw gingamit pa ang pandemya, hindi kita kagiho, budlay ang tanan, pagtapos amo pa ni nga mga bagay ang ipasar.
sini amo ginibala ang kinanglano naton sa Mhm. subong. Nga amo ni ang paninguhaan naton na hindi gani naton mabulig-buligan ang mga nagakinahanglan Mhm. sa subong tsimpo. Aha. Arifan, lastly, what if abi kung matigayon gid man ini sa sining nga administration makapasar kag mapirmahan gid abi ni Presidente Rodrigo Duterte kay sundo naton layi ini sa aton diri sa duta kay muan sa aton sining nga mga mamalidha. Ano na lang ba advance advice naton sa mga mag-asawa abi subong nga naga-monitor subong kag sa may plano pa nga mag-settle down abi kon may ari na gid man sining layi nga ini fan. Well, of course, kung maging layi siya, hindi man kita magtudlo nga supako naton ang layi. Wala kita katudlo sina, no? Pero tani i-search nato niya kay simpre may layi man kita nga ginapatihan nga isa pagid. Ang layi sa nga ginsulat sang Dios sa aton nga mga Yes. konsensya. Mhm. Amo na kung gandar pa ang konsensya, pero tani ara na dasa nga naghotik sa aton nga naga-istorya sa aton kung anong gusto kung anong hindi. Mhm. Balikan naton gid kung anong sugo sang Dios. Mhm. Kaya nga, wala man sa iban nga tuyo ang Diyos para sa ato, kundi para sa kayuhan naton. Mhm. Oh, kaya ang Diyos ang gusto yaman lang nga maging mabakod ang pundasyon sa aton nga mga pamilya. Mhm. Amo ginang iya nga tinutuyo para sa aton. Mhm. Kabay pa nga dira naton pangitao ng Diyos. Well, maging legal siya. Pero sa gihapon, kapati kita ya nga ang Diyos maging bilin gid man niya nga matahom, mas Mhm. matahom nga layi ang layis ng pagigugma sa aton mga tagipusoon. Aha, kabay pa nga pangamuyuan tandala ning mga mamalidha ta nga Kabay makonsensya sila. Ah, kabay pa. Yes, Fad, salamat gid sa mga time nga gin-share tonight God diri sa bless. atong pagpangalagan. Thank you. Thank you. Pabuhay ka, Fad. Salamat. God bless. Mabuhay ka. Si Father Chris Gonzales Makaksyon sang Simbahan Katedral diri sa aton or Catholic Church diri sa aton Makaksyon Diocese ng Bacolod tisano sa iya ang ila sining panindugan since before hindi gid man niya gustong simbahan mo kiti kapati sila nga ti ang kasal is matawag naton iyang mas magapakapag-on magapapag-on sa relasyon sa mag-asawa bisan ano pa nga inaway kag kung magbalik ka mo sa simbahan kag magpangamuyo magapabilin nga mabakod ang relasyon nyo. Balaan ang kasal action hands mo. Hindi na niya basta-basta nga nagpulo pirma lang kamo da sang papel sang marriage contract nyo nga ara si Maninoy kag si Maninay kag ginwalihan kamo da sang pare. Hindi na abot silingon nga amo na tanan ang inyo lang si butang sa utok. Ang ibutang nyo sa utok nyo ang ining papel nga ini nga amo ni ang magabulig agod nga mas magnami ang inyo sinibwas damlag sang relasyon nyo upod sa kabataan. Di kinakulbaan ko if in case gid man nga matigayon kag manginlayi ining divorce nga ini diri sa pungsod Pilipinas pila ka adlaw. Basing iban nga mga mag-asawa dira sagi na lang iya ka kinamog tupa total ang balayran nga mag-divorce ka kabrato naman lang bulagay kung bulagay Oo, kung isa to di na ba mag-asawa kamo bala magpakasal kamo nga dali-dali ay bla amo nang problema action hands mo. Why gid kamo bala ka getting to know each other bala nga tinuig dag isa ka tuig muna bi. Pero may ara man iba nagasawahay nga sinimana lang. Sinimana nagkilala na kasawahay mayo man ang ila pagtamdanay. O di ba no? Oo. Pero ang iban pila naglikatoy nagdubihanay nagabinulag pa. Nan, ang iba nagpakasal gid man tuod nag 5 years na, more than 5 years pa. I-separate man, nagatinapungulay man. Depende, no? Nagadepende ina kung paano ka mo mag-handle sa relationship nga ginatawag mo. Patinan ko gid ang balsang akon nga iloy mo, no? Sang ginkasal ako, share ko lang, once gani si asawa magkalayo, ang bana dapat mangin tubig lang. Once nga si bana magkalayo, ang asawa man ng tubig, amo nang apat ilan mo aksyonan. Nan, oo, magkalayo, isa, tubig, isa. Ano ba lang kapatay sa sunog sang sunog si bumbero, may tubig nga dala, ina ko ng bumbero, damo tubig kong isa. Kaya kung magkalayo si mister, magkalayo man si misis, ati kalasunog ka mga dua. Amo na nga dapat balansihon ang inyo sinikaugalingon, ang pride, dulaon, gid permi. Hindi gid man madula ang pride nga ginatawag mo sa isa ka tawo. Wala sang tawo action James nga wala sang pride. Tanan may pride kita, pero ibutang mo sa husto nga panahon kung diin dapit ang pride mo ina gamiton. Nan, amo ginaya ang dapat ninyong huna-hunaon.
Amo nang iban nga mag-asawa kinanglan may ara sang paumod gid sa tanan nga oras. Hamba nila dapat si mister lang pero may magpaumod. Hindi man guro. Dapat si misis may paumod man. Dapat magtimbang kamo ga paumod gina kay kunwaay at hindi disgrasya gina wala gid sang may nagadugay. Inagi kamo kalambot ya silver ang inyo kasal o kun gold. Dira lang kamo hasta sa pagpila lang katuig kanugon bla. Action firing line. May ara ganigin kasal action hands nga isa lang kabulan nagilinaway na mabulagay na gid mo. Action firing line. Oy, grabe, kasubo mo. Tiyan mo na, blama, sakit, ina, nga mga... Ang hunahunahon nyo pagidira, ang kabataan nyo eh. What if magbinulagay ka mo, ang kabataan nyo, papilion nyo din ka maupod sa amay mo o kon sa iloy mo. Din kabataan, gadwa-duha man ako din sila maupod. Oh, ti plangga ko man si papa, plangga ko man si mama, di ba? Din kami ni man. Magwa sina, abandonado sila pilak-adlaw. Labi na gid kun si misis na nagpamana sang lain, si mister nagpangasawa man sang lain, ang kabataan mahimo gid nga palaman nga duway nalabot sa kabuhi sa mag-asawa. Action firing line. Amo nang huna-hunaon tagid mga kaksyon. Before ka mo mamana, before mangasawa, huna-hunaon mo gid ya million times. Preparado na ko ni. Masulod na ko sa amo ni, sobra pa ni sa girang sundon ko di kay sudlon to di kay nga asawa niya mo. Hindi mga istorya sa mga tinigulang so nga hindi niya kanon. Nga kung pagsulod sa baba mo nga init, itupla mo balik kay init. Oh, pagsulod mo din nga mag-asawa, kahugtanay paha. Action firing line. Hindi literal yung nga panghugton nyo ng paha nyo da. Hugtanay paha, meaning, dapat nga sigurado ka nga maumpisa ka na gid pangabuhi mo. Oh, sa aksyonan, pila ni subong sa aksyonan nga liman. Pila ka na aksyonan? 22. 26 na. Oh, magamo na nga edad sa mga babae, dapat may ara ka na naya boyfriend diya nga mga tag 3 years na kamo, kag ambal niya ma-wait siya until 30 ko, no? May mamana siya. Okay man na, tipon-tipon gid anay. Isa sa problema sa mag-asawa, kung wala ka tinipunan, action hands mo. Action firing line. So, una nga magpakasal, kuwan mo inang, dapat si lalaki lang gid ang may tipon. So, unang panahon pa na, subong iya kinanglan si babae kag si lalaki, may mga tipon na kamo. Kag kon nakasal na kamo, amo nang ginatawag naton nga conjugal property na. Ang may mga investment kamo da, isahon nyo na ang inyo property. Isa pa gid sa ginagawan sa mag-asawa o ginawayan, inablang gamay sweldo sang bana or sa gamay sweldo sang asawa. Baw ang binasulay pila lang sweldo mo, bla. Kung isa ang baba dapat likawan gid. Action firing line. Naga-abuse sometimes ang bana kon ang asawa daw na sobrahan. Amo man ang asawa, kung nasobrahan ang bana, amo man na, balik ako na, balos-balos, vice versa ang situation. So siguro, mga muni, kung ari pa ganing divorce law nga ini, matyagan ko daw sadyang puisay sa mag-asawa, total, pila ng malang kapisos, mabulagay man ta, ngita ko iban. Action firing line. Oo, kag nagagwa dire ang istorya, kaduwa ay na pulos ang kasal. Action hands, no? Duway na pulos ang kasal. Na, bangod sining nahitabo ining divorce nga ini. Pero nagadepende inagyahapon bisan ano nga divorce law nga ini ang matawag naton iyang papel ara sa mag-asawa. Action firing line. Ara sa mag-asawa kon paano himuon ina. Galing kado kasubo lang bala nga naka-state gidra sa Bible kon si Father Chris Gonzales pa nga ang kasal balaan, ang kasal sagrado bisan may kinaano till death do us part ang makapabulag sa aton kamatayon gid lang. Subong ya, pila pa lang kasi bana nga nakasal mabulagay na kay may natukiban nga amuni mo na why nagid pulos iya ang nasambit iya nga kasal. Action firing line. Ang nga bahin sa aton sa nga pagpangalagad mga aksyon dulong sa aton sang life extension by Action firing line. pagbalik naton karon dugay-dugay dungagan tang aton sini nga mga balita makaksyon ini mga kaso sa mga nagbaligya or nagpangawat bakas dun Salvador. May lang nadakpan sa action hands, tatlo sila karga sa van.
Kay kunay madakpan, kulbaan ko basing Leon kawato nila plakadlaw da. Objective, balanced discussion, fearless. Maayong gabi lang sa mga friendship nato nga nag-monitor na si Matinion, si Genesis Acosta Ribatado, si Kurt Gmar de la Torre. Good evening, Exumbright, Tamiyo lang family de la Torre, Sitio Pasita, Barangay Sag-ang, La Castillana. Monitor lang Asinda Panggulayan, Central Maaw. Milail Oligo, nag-monitor man, Exumbright, Tamiyo kay Ma'am Marnie Kiraw, halin kay Milail Oligo. Si Rina Hikali Morden, oy parintigo ho. Good evening, Exumbright, shout out sa ako Mama Sally kag Papa Richard kag family Hikali kag Morden nga ara sa Natuyay Barangay Kudkod, watching from Cebu. Wow, pariente jud na ko ni kumusta man mo diha Cebu day. Ninia Montinami. Monitami. Sir, please tulungan niyo po ako makauwi tapos na contract ko po dito February 13. Dito po ako sa Saudi Riyadh po, sir. Dito po ako agency po ngayon. Uy, anong hambal sa agency mo? Magkutang agency mo da? Merly Gonzaga, may gabi Exumbray, monitor kami sa imo. God bless. Alex Montesa, paanal ka, mabayad ka, mahal, bawal pa di ang divorce. Renato Trinidad Bingno, please Tameo Ispatero family, Linaon Kawayan, salamat git. Everlinda Miranda Araman. John Biatin Sibalios, yung gabi Exumbray, watching Sumag with Body John D. Gabito, Great Command Kumari ko Beth Gamala kag Vanessa Mio. Si Everlyn Miranda nagamonitor ni sa Dubai. Si Kurt Gmar de la Torre, good evening Exumbray, tamyaw ko lang. Nabasa ko na. Ninia Monitami. Okay. Rina Hikali Liwat, nabasa ko naman. Okay. Shout out ko no nila ni Lolo Roding, Kuya Brian sa Kadulawan, o si Papa Lando ko. Amo lang na Kuya Bray, salamat gid. Uy, sino ni man? Sino kabata kaninong Lando? Ninia Montani. Nida Biliute Olarte, case-to-case basis man ina ang divorce. Hindi man basta-basta, pero dapat may divorce gid man sa Pinas. Si Hil Javier Araman, Alex Montesa, siguro ang pangluthang sa mga kauturan ta Sir Bray, sa mga mga partner. Ang pangluthang man. Pangluthang, avoid siguro sang hindi ko ka-get sang pangluthang. Para magpaanal pero wala nila ginalantaw nga mas gasto pagid magpalubong. Okay. Didto to sa kakuan ginhambing mo to si Maylan. Since bawal pagid sa Pilipinas ang divorce. Ana sinuro balaan gid ang kasal, hindi pwede ang divorce. Mila Paternal, good evening Exumbray, I'm watching from Mount Carmel Village, Barangay Alihis. Paul Spat III, Ana Sinuro, sa mag-asawa dapat may pagpangamuyo git. Merly Gonzaga, wala perfect nga relasyon Exumbray. Ang importante dira ibutang si Jesus Christ sa center sang ila kag mag-asawa, kag mag-intindihanay, kag magrespeto. Ninya Montano, okay, nabasa ko na. Sige ma'am, try ko lang ng imo ma'am kung sino mapakabulig sina, ha? Alex Montesa, ang pag-asawahay damo sang kautangan, amo na ang gabok nga pag-inupdanay sang nagsungaw nga bingkong nga paghigugma sa isa kag isa. Joy Mahilom, Ana Sinuro, kung may paghigugma, may sakripisyo. Dependa lang na sa mag-asawa. Andrea Amanda Jaime Araman. Arlene Cabrillos. Good evening, Sumbray. Greet ko lang. Husband Richie Boy Cabrillos, kumpare sa Hacienda Guba, Purok Dulunan, Barangay Don George, si Virgilio Culanggo kag Marlon de la Torre. Lito si Condes, dagdag kasal anan sang mga tao, dapat kung may problema, counseling lang.
Mila paternal, subong nga panahon sang pandemic, ang pagpangabuhi kinanlan ipatunga naton ang Dios kag magintindihan na isang maayo. Istoryahan ang problema. Lito sekunde sagrado ang kasal. Chodoro Gaduyon, si Sir. Good evening, Sir Bry. Coffee naman ta tomorrow diri sa Langilan. Nice face, clean cut. Thank you, sir. Merly Gonzaga, sa Christian belief, Action Bry, hindi pwede ang divorce kay ginbind sang Ginoo ang mag-asawa. George Gargasira, third party at physical violence. Hindi kagwanta, maabot sa point nga mabulagay. Maplahubog, si Edward Tahunes, insakto kagid si Brian Morden, muna nga wala gid ako magpangasawa. Tuod nga Little Cebuan, Action Brian monitor kami di sa Magalang, Pampanga, sila ni Jimboy Mark Kerker, Ninya Edmar, asawa ko kay Wena walang iwanan. Victor Tugap, mga immoral na ang gaduso sang layi. Action Bry, immoral na ang gaduso, wala nila ginaduso ang bana gat ginatunto damo gid maguba na pamilya. Dapat may Gabriela sa babae, dapat may Gabriel sa lalaki. No, gani no. Ang lalaki kon masumbagan sa asawa ay lang no. Makastiguan sa asawa ang bana, Action James. Why lang Why ka bati nambal ko? Action James mana mo mga asawa ka be, sumbagon ka sa asawa mo, do ka budlay magkaso sa asawa mo, pero kung ikaw makatampa sa asawa mo, priso ka na yon. Amo nang disadvantage ng lalaki no sa mag-asawa. Amo na nga kung daw kumusom maging amo mo na lang na. Si Mila Paternal, mabigyan ang isa ka magbigayan ang isa kag isa. Huwag supukin na kung mainit ang ulo. Si Victor damo gid mga illegitimate guro ay no. Na bata Action Bry dapat ang gaduso na ngalaye gaan damo babae Action Bry. Ay perte. Rodora Shoko Raman, si Burley Fegon Arsaga. Good evening, Sombriety. Paano kung bana mo gabi hubog tapos gawakal-wakal bastos ginahambal be maagwanta mo pa na o tuod man no. Amo na gani hambal ko gani depende sa sitwasyon. May divorce law man o kon wala depende sa sitwasyon nyo, no? Noel Amar, tama ka Sir Bry kung sa stoplight pag red si Mrs. Green si Mr. Kay kon red light both ati bunggoan na gid sila nga duha. Tanda man nga ehemplo. Merly Gonzaga, sa amon belief Action Bry, dapat pareho kami believer kay Christ para wala lalis o bangig. Kay ara si Jesus Christ sa center sa inyo pang asawahay, dapat may pagpaumon. Leah Younger Esquivel, nagamonitor sa Talisay. Lilia Tato Naraman, Noel Amar, Sir Bright, tamyaw ko lang akon, friend nga si Vanessa Mayo, Jinke Dayulagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Roma. Michelle Sayo Gimiroy, Noel Amar, Joby Monares, B. Alvarado Apreticio sa Silar. Si Randy Aramila RC, Virgil Pinda, Action Bry, monitor kami gihapon na. Si Lynn Holmes, salamat. God bless. Si Madam Ninia Monitami, magkakadto ka na sa embassy na, Philippine Embassy dra sa Riyadh. Oo, kadto ka tubig kag isugid ng agency mo, ma'am. Kay kun sa amon diri do ka budlay gid sina mo way kami kilala sang agency mo. Diin ka halin, amo na bitaga diin ka. Oo, pero kadto bi sa Philippine Embassy abi, chat ka na sa mga friends mo nga ara da sa Riyadh nga mabuligan kanila kadto sa Philippine Embassy kag isugid to ang imo sitwasyon subong. Kayo may pwede ka ka-communicate may ginausar ka nga communication. Si Prodi Galson, good evening, Sumbray, mayo lang ang karabaw sa lagon, wala madalasa ang mga kawatan baka.
Jonah Garcia, may gabi Aksumbray. Ingat palagi sa trabaho. Watching from Tandang Sora, Quezon City. God bless. Si Noel Amar, shout out lang Sir Bray. Akon kumpare nga si Boy Yulinggo, Rayboy Alunan, kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Regina Viloso, Action Bray, watching from Purok, Florida, Barangay Maaw. May Florida dagali. Great lang ba nagapamati ginsimo? Sige. Ninya, okay po sir, maraming salamat po. Sana makauwi na po ako. Kadto ka sa embasida sa Riyadh, Philippine Embassy, suliton ko. Kag mangayo ka to bulig. Or, ang imo sini nga mga kaupod, dira nga mga Pinayman, ay I'm pretty sure may ara kada mga nakilala nga mga Pinayman. Ngayo ka bulig sa ila nga kung pwede makadtuan ang embassy, kag isugid nilang sitwasyon mo to parang embassy na magkadto si Buda. Buligan ka na sang Philippine Embassy dira. Si Marilyn Abarte Araman, Marilo Kahilig, good evening, so Brian, monitor always Barangay 1A, -A Manapla. Hil Javier, Action Brian, ang Carabao sa Lagon, basi madalasada, bala, dasla. Jonah Garcia, Action Brian, pabati ng happy birthday sa anak ko nga si Eric Hiniralaw. Dira sa sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Si Athea Kim Iriman Araman, Edie Jones Kalinaw, good evening Sumbray. Enjoy watching from Clark, Pampanga. Happy listening, Kalinaw family, Bacolod City. Thank you, Ged. Si Milail, lalagay okay, sinabi ko na po, sir, walang action po, sir. Oy, naano mo naman. Si Alex, okay, ara na. Sige. Relax lang kung gamay, habalik ko dugay-dugay. La 7:58. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan pagdayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampiligan Padayon aksyon radyo
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa inyo. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02 na sa aton mga pagpangalagan mga aksyon. Aksyon Firing Line. And gina-endorso naton sa inyo ang DTX 500 capsule o galiyon na pag-inom sa DTX 500 capsule. Kol kuno waay na nagapanukot sang subra. Salamat gid Action Bray sa imo pagmuno sa ilang nga kon 5 ila karga indi na 25 ang karga ang bayad kundi 10 o kon 15 na lang. Aksyon Firing Line. Maayo man kinanglan munohon mo gini sila kay kun di man sila pagmunohon pawalaan lang gid nila daw way lang isla kabalo nga plariho man lang te subong pigado. Aksyon Firing Line. Plariho man lang kita subong pigado mga kaksyon. Sige, ara sa aton nga linya aksyonan. Kung available malang timbre ko dire kay check ta lang ini ang ining balita mga kaksyon ano. Sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi no. Sige. Dali gid lang check ko lang sa linya. Online sa Firing Line. Ara sa aton nga linya si Police Major John Ray Batadlan, hepe sa Police Station number 4. Ini may connection ini sitong balang dumdumanyo ang duha ka mga ginaligar nga mo ang pinuno sang rice scam mga kaksyon nga sanday Crisia Rhea Gonzaga kag Jennifer Nieves nga nag-scam sang more or less mga 45 million pesos nga kantidad gikan sa pila ka mga na biktima nila. Nagkaladakpan na sila action hands dumduman mo ni ginserbihan na sila sang warrant of arrest. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Police Major John Ray Batadlan. Sir, good evening. Live sa Action Radio Bacolod. Sir, mayong gabi sa aton mga listeners sa Action Radio. Pasensya gid sir, medyo na late ko gamay. Anyway, sir, paano ni sila nadakpan? I understand biara sila sang warrant of arrest. Pero ano ang manner gid sir sang natabo sa ilan ni sir nga duwa? Last Saturday, last week pa lang na-coordinate na sa ato ng mga complainant. So, gin-cater tang ilang gusto muni hambal sang atong personnel na ang complainant daw mabulig sa aton para madakpan ang area ng mga may mga warrant. Mm-hmm.
So, Sabado sa umaga, pumunta na tigayan, tapos nadakpan si Jennifer Nierdes. Bali may info nga muna malabay na dang sa lakyan. Amo nga sa lakyan. Diyan, muna nga muna gin flag down sa lakyan. Kasi tibara to si Jennifer Nierdes. Dito siya mga ginservihan sang warrant of arrest. Afterward, yes sir. Afterwards na dalata na sa station si Jennifer. So, ang complainant kabalo man kung diin si Tricia. So, immediately after na nadala sa police station si Jennifer, ginkantuan naman naton ang area kung diin si Tricia Gonzaga na nag-stay. So, success dali na serve pang warrant gigayon tanga na serve sa iya. Ari sila sa buong duwa diri sa police station for student facility. I see. Ano sir gid ang kaso nga ginatubang gid nila sini nga duha? Ang kaso nila sir is swindling, estafa. Bailable man lang ini sir, no? Bali may ara sila tag 2 counts ng swindling, estafa. Ang billable siya sa 18,000. 18,000 ang kada count, isa ka count sir? Kada count. So may 2 counts. May sila 36,000 na bill para nilang makailuway sila. I see. Klarohon ko lang, tag 36,000 kada isa sa ila, sir. Yes, sir. Tag 36,000. So anong ila pa baloda, sir? Ma-bill out sila. Anong plan nila, sir? Huwag mo man ang hambal nila, mapiyansa sila. So, wala lang nakabalo kung saan mo sila mapiyansa. Sir, ini sila, sir, may ara sang more or less mga 50 plus ka mga nabiktima. Pila lang gid sir kabilog da, sir, ang biktima gid nga nag-file sang case na sa ila. Ang ara sa warrant of arrest. Wala na indicate kung sila kabilog ni ang ila complainant. Pagkabalo ko, dapat ang ilan nga kaso is large scale estafa. Okay, million eh, no? Million ang ilang ang involved. Kaso damo guro sang mga requirements or ebidensya nga wala na comply sa mga complainant. Okay. Amo to nga nadagdag lang siya sa swindling o estafa. Okay. So pila ka days sila da sir nga itiner kung hindi sila makabill out, pila ka days sila itiner kag i-transfer sila. May ara sang pit antog sina gani sir, recommendation. Commitment order. Commitment order, Wala ta kabalo sir, pero estimate lamang isa ka bulan pag like commit sa BJMP facility. I see. Okay, gina-process man siguro sa may mga abogado na mas laguro sir nagdakadto da ano? May ara senior desk abogado. Pero wala di kakadto. So pwede gid kakadto ang ilang mga abogado. Okay. Magamo ni sir nga situation di nakaladakpan na sila. Atong iban nga mga victims pwede pa na sila makakadto da sir kag mag-file dugang. Pwede gid. Pwede gid. Actually, sa IDG ni nag-file sang kaso sa ila. Okay. Damo gani di mga complainant nga gusto sila makita, gusto sila matubang, hindi pwede. Kaya ginabawal ta na di ang bisita sa Yes, correct na. Facility ta. Tani-mention lang sa mga complainant na amo na yung sitwasyon tayo hindi na pareho sa una, maski sino lang pwede ka bisita sa aton mga PDLs. Correct yun na. Anyway, sir Batadlan, salamat ki sir sa mga time. Subong gabi sir gin-share this Action Radio Bacolod. Mabuhay ka sir, God bless. Thank you sir, Yes sir. Action firing line. Okay, hindi tagi ni malimtan kay kita mismo naka-interview kita sini sa kay Jennifer Nierdes mo, no? Diri sa Action Radio Bacolod. Actually, mga 51 ka mga biktima na diri ang nagawawaw sa nagligad to. More or less mga 45 million pesos ang involved money diri. Action firing line. Ang nagpapanaog sang warrant of arrest sining duwa, amo iya si Municipal Court and Cities Macaction Branch 6 presiding Judge Karen Joy Tan Gaston, no? Syndicated estafa
swindling tong mention niya kay na pero karoy provide ko ka action anang kuha na. Ang ano na gani, ang papel bla, ang warrant of arrest. Action firing line. Amo ni sila si Krisha Rhea Gonzaga kag Jennifer ang nag-scam sang bugas tubla, na? Nga like for example, si Action James sa balon ko nga invest ka di sa akon 1,000 da sunadlaw himuon ko lang na 3,000. Action firing line. Pagkatapos may paaman pa nga pila ka sako nga bugas, negosyo ka na bugas. Hasta dugay nga invest wala sa may bugas nga nagagwa. Pasulod ka lang nga pasulod kwarta. Si Action James naman nang invite ka man do pyramid gwa ya. Hasta nga milyones mga kaksyon ang na-income sining duha kag nagkaladula ang kwarta kay gipinang invest Manila allegedly sa ila sini kaugalingon nga personal nga kinahanglanon, mga balay, salakyan kag iban pa. Action firing line. Tigin failan gid sila sang kaso. Ti subong pinangdakop na gid sila sa warrant of arrest nga ginpapanaog sang Municipal Court in Cities magka-aksyon. Amo na galing nag-downgrade action hands sa large scale nga kaso estafa mabulubog at ini pero ginpapanaog sa swindling estafa ato bangod sa pila ka mga requirements nga kulang-kulang maybe gikan sa mga sa mga biktima nag-file sang kaso. Action firing line. Tinagangoy-ngoy ini ang mga kwan kiti mga biktima kwan man nalipay man nga ti pero galing kay millions nila ambot ko mabalik pa ni. Action firing line. Amo nang dako nga question. Ara sila subong sa police station number 4 mga kaksyon ining duha ka mga persona. Action Brian Warden. Action firing line. Aksyon adyo Philippine Standard Time las 8:13 na sa ton sini nga pagpangalagad balik ko karon dugay-dugay pero antes sina Action James sa balik ko endorso ko niya nay ang Mighty TC kag Zanton Plus Herbal. Balita gikan Kapitolyo Provincial kag Bacolod City Hall. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. May gabilang sa kay Nene Milay nagamonitor sa Mansilingan, George Gargasiran, sila ni Sir Jis Molie, araman nagamonitor sa Himamaylan, Tamyaw Aksumbray, Ma'am Mernick, nabasa ko na ni Kaina, Tere Simpronyong, Gracia Harita, araman, si Ninia. Okay, sige. Last 8:14, mabalik ko dugay-dugay ha, relax lang ko. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon
Action Radio. Pagkulunyon kag negrosanon inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas
matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:27 na makaksyon, ginenduro Firing line. ante sa report na action Dale Salazar, mahingab ilang no ginatamyaw lang sa barangay Codcod, San Carlos City. Happy 7th birthday sa nagligad nga adlaw si Lyra Morden, no, parinte ko man no? Nagapanamyaw si ang iya lola na si Narcisa de los Santos sa Handumanan. Sige. Nan kay man nagrelax wala gin pang saway, wala gid kitaya kabalo nga may taga hindi guro ni sa akon ay Valia Dulid nga ano ni man di ko mag-gets kaya. Good PM Action Brian, kami diri sa aning pahanukoy nga pamati sa imo Lilibeth Oriendo Cabigo and family. Salamat. Mayo lang si Padre Chris maglaygay, hindi siya gani kalaygay sa hindi na ko ni nga kon mga personal ni I'm sorry kita na. Action Brian, good evening. Kanding kontra Carbaw looy kay Kamao. God bless Action Radio. Carbaw kuno to nako gid man tutuon no? Action firing line. Sige, basi ara na sa linya naton si Action Dale Salazar Makaksyon. May gabilang ka Arman Regalado naga-monitor man sa Isabela, taga Montara Isabela, Elvira Hilogo. Good evening, Sombray, watching from Charito Heights. Thank you, Gid. Jocelyn Araman, si Tuchiki Halima Hamili. Baka may planong tumakbo sa Englishman sa eleksyon. Mapadlagan gina si Pacquiao. Nene, nabasa ko na kay no? Sige, timbrihilang ko aksyonan ko ara na siya, no? Si Bernadette Areman Yumol naga-monitor sa aton nga pagpangalagad sa Carlota, no? Sige, pakaronan kong iban karon maka-aksyon nga mga greetings naton sa aton sini nga pagpangalagad kay unahon ko lang ni sa Action Day sa Lazaro kay diri sa syudad sa Bacolod may bag-o naman duha ka Delta variant. Action firing line. Nalakip ini siya sa 52 ka manibag-o nga Delta variant maka-aksyon diri sa Western Visayas. May ara sang duha diri sa syudad sang Bacolod. Kung sumahon tatanan anom, no? Anom na kaysa nagligad, may isa sa Banago, may isa sa Sumag, may duha sa Mansilingan. Ambot kon sini nga mga tinion, kuan na ni, diin naman ini nga barangay. Action firing line. Nagamonitor man maka-aksyon si Mia Robles dina sa barangay Felisa. Salamat gid sa pag-monitor, ano? Sige, lang gina-check naton sa matinion maka-aksyon ang linya na Action Daily Salazar, ano? Las 8:31 na sa aton sining pagpangalagad. Basi naga-monitor sa Action Daily. Naara na si Action Daily sa linya naton. Action firing line.
sa duha ka mga dalag ko nga balita na Action Dale Salazar gikan sa City Hall. Action Radio City Hall Report. Ang balita na Action Dale dulong sa aton sa D3 Barrio dugang nga proteksyon sa nga gabi. Action Dale. Sige. Si Angela gayon dato Castillo naga-monitor man sa aton nga pagpangalagan. Action Dale. Yes, actually, ang Bacolod Adventist Medical Center, kadang LGU sang siyudad sa Bacolod, mayroon sang ginaplano nga PPP o kung Private-Public Partnership Action Brian. Bangod, mayroon sa mga laboratory kag convalescent laboratory nga pagatukuron between ini nga PPP no LGU sa Bacolod City kag ang sanitarium o kung BAMC Action Brian. Ini ang dugang nga preparation sa Bacolod City in kaso din man nga may pagid sa mga future surge sang COVID-19 kag bagod man sa mas transmissible or makalalaton na mga COVID-19 variants Action Brian. Actually, din tayo din ni City Administrator M. Ang nagapong kuman bilang Executive Director ka Bacolod DOC nga last year pa sang ginaplano sang ginahitso ang ini nga PPP project o ng BAMC kag subong Action Brian ara na sa final stage no. Agin palayag diri sa City Administrator nga na permahan na sang management sang BAMC ang Memorandum of Agreement samtang ang contract ara na subong sa City Legal Office Action Brian para sa nagakaigo nga review. According kay City Administrator M. Ang need pa no magpangayo or mag-secure sa authority to sign si Mayor Ding Naldia sa sangguniang panglungsod para mapermahan ang hindi nga mo Action Brian kay according sa City Administrator liyag ni Mayor Ding as soon as possible mangin operational na ang laboratory, molecular laboratory kag ang convalescent laboratory Action Brian. Gin-explain din sa City Administrator nga pila diri sa mga highlight Action Brian sang sining PPP project like ang Bacolod City maga-provide sang RT-PCR machine para sa molecular laboratory ang ibang pagid nga mga equipments kagamit para mangin operational no ang duwa ka laboratory Action Brian. Samtang sa bahin naman sang Bacolod Adventist Medical Center sila ini ang mag-provide sang mga personal Action Brian sila man magatukod no sang laboratorio kag sila man ang mag-maintain sang sini nga proyekto. Ang convalescent plasma therapy Action Brian naman siyang ginausar no nga ako naka-recover kada sa COVID-19 like moderate ikaw kag pwede ikaw mangin donor sa imo sini nga plasma para sa mga mas nagakinahanglan o yara sa critical or severe na mga COVID-19 patients Action Brian. According sa City Administrator, ang isa ka bag sang plasma Action Brian nagabalor siya sang 27,000 pesos. 27,000 pesos, medyo mahal siya. Rason nga once nga mangin operational ini nga PPP project, mangin libre ini Action Brian para sa mga indigent sang syudad sang Bacolod. Sa karon ang Bacolod City nga mga hospital nagakuha kita sang plasma dito pa sa Cebu Action Brian sa Department of Health Region 7. Something nga man ginapadalian or as soon as possible hopefully mangin operational na ining molecular laboratory kag convalescent laboratory dila sa may Bacolod Adventist Medical Center. Aring palayag ni City Administrator Emang. Actually naka-itemize mga anong aton share. So for example, sa molecular laboratory kita ma-supply sang RT-PCR machine and some other equipments. Tapos ila naman on their part sila mapatindog sa laboratory, sila na ang maintenance and later on ang mga consumable sa ila na part. Ang details na naka-specify na tanan sa kontrata. Sa convalescent plasma naman, amuman may mga machineries, movable equipment and machinery na parts sang iya sang safety nga share sa partnership. And then ang iya naman sang BAMC would be ang manpower, ang ilaman ang laboratory and some other equipment man. So naka-specify na sa contract.
Action Bray, si City Administrator M. Ang, no, kag Executive Director sang Bacolod EOC Action Bray, yan. Sa City Council, wala pa man siya naglabot, no, kay sing sa mag-request man na si Mayor Bing sang nagapangayo siya sang authority nga permahan ining Memorandum of Agreement or MOA. So far, wala pa yung Action Bray nakalabot sa sangguniang panglungsod sang syudad sang Bacolod. With regards naman sa nagapadayon nga vaccination program sa Bacolod City Action Bray, meron sang pinaka-latest ring nga development kay gintago ang COVAX nga as of August 20, 2021, 94,179 ang fully vaccinated samtang nakabaro na sang first dose ara na sa 156,242. Kung sumahon mo na Action Bray, ang fully vaccinated yung nakabaro na sang first dose yara na sa almost 51%, no, ang nakabato na ang COVID-19 vaccination by diri sa Bacolod City. Kaya ang target diri so far is adult population pa man lang. Ngayara sa 424,992 ang 18 years old and above diri sa may Bacolod City. Subong adlaw ang pagsugod man sang walk-in policy Action Bray sa mga vaccination site kung nalakit ikaw sa A1, A2, A3, A4, kag A5. Kag once nga wala ka pa din na bakunahan, kag nalakit ikaw sa A1 to A5, kag nakaregister ikaw, no, sa vaccination program sa Bacolod City online, kinahanglan mo na Action Bray nga dalon ang imong sining online registration kag pwede ikaw maka-walk-in sa mga mall. Sa mga mall Action Bray nga vaccination site kag according kay City Administrator M. Ang hindi siya applicable ang walk-in sa mga kabaranggayan Action Bray. Sa mga malls lang, aklarohon ta Action Dale, maka-walk-in lang ang nakaparehistro na. Kung wala ka sa nakaparehistro kaagi or wala ka gid kaagi parehistro, hindi ka pwede gyapon ibatunon. Yes, Action Brian. Ang importante dira is dapat naka-register siya online kag part siya sang A1 to A5 nga sector Action Brian. Bisan wala siya nakabaton sang notification or message nga subong binadlaw ang schedule mo. Bisan wala siya nakabaton Action Brian as long as naka-register kag part siya sang priority sector. Pwede siya maka-walk-in sa mga any mall sa Bacolod City nga mayara sang ongoing vaccination site. Ang Bacolod PIO nag-release man sang schedule a day before or the next day abi or buwas nga adlaw ano naman ang mga schedule dira sa mga pagpabakuna. Dugay i-check nila Action Bray sa page, no, sang Bacolod PIO para updated ang schedule sang vaccination program. Ging klaro Action Del pasensya gid ging klaro ta na kay namin naga-chat man sa ako na mangkot nga may walk-in na kuno. A1 to A5 pero subong nga gabi at least nabalaan ta nga kung way ka parehistro nga may ginauyatan kada sang confirmation nga registered ka na, hindi ka lang to anay magkadto gid, no, kay ang basis nila to guro sa registration na kung diin ka nga part Action Dale, no, amo na guro, no, ano ka nga A1, A2, Kung hindi siya na bilong nga sector, kung bala A4 siya or essential workers, sige. o kung miyembro sang 4Ps, no, nga ara siya sa A5 Action Brian. Bisan wala siya na notify nga mayara sang schedule as long as registered siya, pag part siya sang A1 to A5. Welcome din sila nga mag-walk-in sa mga available nga vaccination site sa mall. Sa mall, hindi pwede sa barangay according sa City Administrator. Kaya ang barangay Action Bray meron niya sang master list na kumbaga nga sa siling adlaw amo lang gini nga mga persona ang ila sini na mabakunahan. Balikan naton si City Administrator Emang. Long as ara ka sa priority group, A1, A2, A3, A4, A5, kag naka-register ka na online, kay dara mo lang taga-ungot, kung hindi bala ma-walk-in ka, dason wala kaya registration pa, kasi pasulod pa ng mga data. So, basta registered online, bisan hindi mo pa schedule, you can walk in. Kag basta ara ka sa priority. Sa mga malls na siya, that's applicable sa mga malls. Kaya ang sa barangay, may listahan na ng barangay, ang aton mga barangay das bakuna centers, usually may ara na master list ang aton mga barangay officials kay gina-house to house nila kung sinong naka-schedule for that particular allocation nila from the city government. Action Bray, no, clear ang palayad no, ni City Administrator Mang. Kaya subukan mo na siya ang pag-resume kumbaga sang walk-in Action Bray matapos lang recent weeks, no, klinik na ng mga pinimana
daw ginalaw itong walk-in, mga ganit sa pagdagang sa mga tao, temporarily, din stock. And today, until August 27, allowed ang walk-in as long as i-check mo, i-assess mo ang mga kagalingon kung yung kadala nga priority group na bilong A1 kadala, A2, A3, A4, or A5 para makabil ikaw sang libre nga bakuna. Today, may 10,000 ka Sinovac vaccines ang nagabot from national government kag 5,000 doses ng AstraZeneca vaccine sa ining 5,000 nga Astra halin ni instruction guide donated ini sang PLDT Smart Foundation. According sa City Administrator, 10,000 doses ng AstraZeneca vaccine sa nga commitment para sa Bacolod City. So, 50% nagabot na. At may rapat ang gina-expect na 50% or 5,000 more na Astra vaccine na i-deliver sa padulong diri sa may syudad sa Bacolod Action, Brian. Bad news, bangod na dunangan sang duwa ka Delta cases ang Bacolod City, pero ang good side sa Action, Brian is natapos na niyang inasining isolation, no? Natapos na ang inasining isolation kag makabig sila nga recovered patient action, Brian. Based man sa data nga gin-provide ni City Administrator pagiman sa Bacolod PIO, ang duwa diri ka bagong case ang pinakahubin action, Brian, ang 6 kabulan nga bata nga lalaki or baby boy sa Barangay Bata, no? Ay isa ka 45 years old na lalaki nga taga Barangay Villamonte. Hindi pa clear action, Brian, sa karon kung paano na no ining anong katuig nga batang lalaki sa Barangay Bata kanining 45 years old sa Barangay Villamonte. Since ongoing pa sa karon ang data gathering sang mga contact tracers kada sa aton sining mga otoridad sa ila sining background action, Brian, kad kun bala na vaccinate na ini sila sang COVID-19, no? Ang moto gintawgan natin earlier si Executive Assistant Ernesto Pineda ang extraction team head. Balikan ta section Dale mga ka-aksyon, ano? Action firing line. Sa duwa ni ka panibago nga Delta variant cases diri sa syudad sa Bacolod sining adlaw nga nagwa result gikan sa Philippine Genome Center mga ka-aksyon, pero recovered naman ni sila, Action Dale. Yes, Action, Bray, no? Amo lang to ang palagay na ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang extraction team sang syudad nga bilang kabahin sa process kag same man sa treatment sa previous kay mga Delta cases nga since finished na ang nasining isolation, nakabig sila nga recovered, Action, Brian, iga-sealed off lang ang nasining lugar or lockdown, Action, Brian, sining duwa nga nag-positive sa COVID-19 Delta kay late mo or ulihi nagabot ang results sang PGC or Philippine Genome Center, Action, Brian. Iga-sealed off kag subject, Action, Brian, for re-swabbing, no? Ini sila liwat ang iga-re-swab kung bala positive pa bala sila or negative na sa COVID-19, Action, Brian. Pero kumusta ni sila? Asymptomatic sila? So for Action, Brian, wala pa kita sang pinaka-latest nga information sila sining status, no, since ongoing pa man. Mo lang gini ang limited information nga na-provide ni City Administrator M. Ang sa katapos ang media, Action, Brian. Pero based sa proseso sang syudad, iga-sealed off ang sang positive lockdown kaliwa di tayo dalong sa lakit man ang ila sining mga close contact Action, Brian. Kaya madumdumanti bangod sining additional 2 may Diyos kita nga 4 Delta cases nagdangat kanan sa 6 ang total Delta variant cases sa Bacolod, pero ginakabigtanan cover wala sang aktibo. Yes, Action, Brian. In kaso din man nga mayroon sa mga close contact, Action, Brian, nga nag-positive man mula sa close contact sila at kung nubo dry wala na ginapaidalam sa genome sila. Kaya mo to gani sa dimensyon ni Dr. Tito Rongon the other day natin ng mga interview criteria na dapat i-comply ang mga laboratory sa pagpadala ng specimen na dapat taasa ang ila sining viral load, Action, Brian, para mapaidalom sa
genome sequencing, no? So nga close contact kaya sa Delta variant kad libo-libo lang imo sining viral load kag hindi kaya qualified action variety positive ka lang sa sa original nga strain sa nga COVID-19. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Sa action dahil balita gikan sa Bacolod City Hall dulong sa aton sa D3 Bio dugang nga protections bag-ong kaso duha pero recovered na ni sila ara sa may nga kahimtang pero sa protocol kinanglan gyapon nga i-swab sila to check kon positive ini sila or kon hindi ako nano nga mga kagaw dira abi boss i-kompleto kon tani detalye gid sila kon kumusta ni sila din na nakuha ini. Last 8:46 na mga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing. May gabi lang kay Ali Rose Kilaton Lordan. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di Barangay Bakong, Bago City. Tamiyaw ko lang si Papa Andong na nagapamati Gidbao. Francisco Guangco, Miloni Calvas, Araman, God bless. Jade Villegas Duran, sang Barangay Sumag, sa San Jose 2, Barangay Sumag. Tuto Balulot, Araman. Jonafe Aromati, thank you, Gid, sa pag-monitor. Sige. Last 8:47. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable
niya ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan ang mga kalintangan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Firing line. Mayang gabi lang nag-monitor sa aton sa pagpangalagad si Samuel Dulman, si Richie Villarente, si Babes Villarente, pamilya Dulman, kag si Jewel Lasanas, dira tanan mga kaaksyon sa may barangay Minuyan, Murcia, Negros Occidental. Action. Firing line. Naga-monitor man sa aton taga barangay Bata, o po diyang apo niya si Kian mga kaaksyon. Okay, salamat gid sa pag-monitor. Paki-send ginaliwat sa ngalan nung kadto nalipat na ko sa imo. Si Kian Angelo. Gina-greet subong sa iya sining lulo. Action. Firing line. Ang way kumahingagaw nga balita makaksyon pabasanta. Si Action Marlon kanugon sang iya sining balita buwasa, no? Sa aton sining pagpangalagad mga greetings nga way kumalambot, pasensya gid mga kaaksyon. Way nakita sa higo pang oras. Ini si Action Brian Morden nag-agda karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Una sa balita, anyways maglibati kita buwas, las 8 sang aga sa Action Night Patrol, kag buwas pagid sa gabi mga kaaksyon. Nagapasalamat kid kita. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.